Nangin maragtason para sa pila ka miyembro sang Agbato Kalinog Irrigators Association Incorporated ang 2026 matapos ang mga ini nakapatigayon sa ila ikatatlong cropping. Sa interview sa Bombo Radio kay Steve Cordero, ang spokesperson sa National Irrigation Administration sa Kuniya Halao River Multipurpose Project 2, yagin pahayag nga bagod sa irrigation projects ang ahensya nangin madinalagon nga nakapatigayon sa ikatatlong cropping sa labing unang kagayna ng pila ka mga farmers sa Kalinog. Dugang pasini nga nagasalig lamang sang una ang mga mangunguma sa una nagud nga makapananom sa ila produkto nga nagadangat lamang sa first of the second cropping. Apang subong nga dry season, mahimo ng mga ini makatanom nga may dako nga bulig sa ilang nga makaangkon sa mas madamo nga harvest kag kita. Ang nasabit nga irrigation project na nagasakop sang barangay Aglibakaw, Bado kag Tuyungan Kalinog nga nagsugod sang Oktubre 2025. Dugang panikodero nga ginabanta nga yara sa 5 kagatos ka mga mangunguma ang nakabenepisyo sa among nga proyekto. Mayara kita sang important milestone, mayara kita historic first sa history sang JRMP2 bangod nga mayara kita nga mga service area na na-generate sa may banwa sang Kalinog. Gamay lang siya nga service area, more or less ang total niya is 500 hectares and portions ng sining 500 hectares nag-go into third cropping this year. First time ini na nag-third cropping ang aton nga mga farmers sa sining lugar, but particularly sa may aton nga Agbato Irrigators Association covering portions of Barangay Aglibakaw, Bado and Tuyungan sa banwa sang Kalinog. First time nila nga mag-third cropping because may tubig kita, sufficient ang tubig na nagasulod sa aton nga irrigation canals for Zone 1 Main Canal 2. Halin niya siya sa isa naton ka mga dams which is the Alibunan River Catch Dam.